Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon. Sa aton siningalinyag na check naton karon Provincial Disaster Management Program Division. Kaya nga aton sinipalibot kinanglan taman mahibaluan antes pa naman ang tanan para makompleto naton ang aton sining pagpangalagad subong iyang gabi. Okay, damayara sila ginamonitor nga LPA mga kaksyon sa Philippine Area of Responsibility o KUNPAR. So check naton kung anong situation naton sining masunod nga mga sinimana para makaplo-prepare man kita labi na gid sa mga utod naton nga nagapangisda balaya, nagapalawod para makahibalo sila kung ano ang ilang destination lang, din sila dapit lang, din na sila hasta para masiguro ang ilang sining nga pagpangisda nga hindi sila maabdan sang ulan kag mamadlos nga hangin sa tunga sang kalalawran. Action Firing Line. Sige, medyo alang-alang aton sa nga Provincial Disaster Management Program Division. No problem, action lipat ko sa ano. Ano tapos akon man? Dali. Sige, okay na lang ko ano. Lipat ko imong ngalan. Oliver, ay. Una pa lang daw na palso na kita. Action Firing Line. Na ano nga, pasensya ka Action Oliver. Anong nasunod nga tanga sa uto ko? Mga doon lain nga napaminsar ko. Sige, anyways, medyo lang alang sa sinimantino naton nga, lakat sang panahon. Pero monitor lang kita sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay. Sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Subong adlaw Sabado kita, Disyembre 11 na, 2021. Action Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 14 dias na gid lamang ang nabilin. Paskwang Pasko na mga kaksyon na. Makit-an taman ang aton siri palibot subong diri sa Bacolod kag bisan pa sa mga banwa kag syudad. Kay kabalo ka Action Oliver ang pagbukas pa lang sa mga lightings ba na? Mga Christmas decorations sa mga banwa kag syudad subong, mabatsyagan ta nga nagbalik-balik na gid man ang espiritu sang Pasko, unlike sa nagligan nga tuig daw ginpahog kita iya sa mga zombies iya kag aswang sa palibot. Action Firing Line. Pasalamat kita sa mahal nga Ginoo nga may nag-provide dayon sa rimak bakuna, nasunod tang health protocol, kag subong nakaulo alibantar na kita medyo manaya-naya gid ang aton siri nga sitwasyon.
ay feeling ko gani medyo bulubongga subong aton sini nga Christmas celebration, although nga TC Health Protocol nagapabilin sa gihapon para avoid sa pagdamo gihapon ni COVID-19. Mga ka-aksyon, Firing line. ilista nyo dira 21 dias na gid lamang ang nabilin kabagasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi sa tuig 2022. Action firing line. Bukas na maka-aksyon na aton sa niya Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sa niya text hotline sa 0963-757-0874 mga ka-aksyon. Diri kita pamangkot ko diri anay sa Bacolod. Kabalo ka, Action Oliver, sa Western Visayas subong nga enkwentro sa politika, sa pagka-alkalde, sa pagka-alkalde sa mga Iloilo. Ang enkwentro to ni Mayor Triñas, si Action John Capulot, ti ginakabig man sa subong threat man ni Triñas dito sa Iloilo. Action firing line. Pero pag magluwas mga ka-aksyon sa Iloilo, way naging mansang dalagko pa nga mga banwa kag mga highly urbanized city abi sa Western Visayas nga may ara sang enkwentro nga mabulubog at kag ang ginaistoryahan subong sa Western Visayas nga puwerte nga enkwentro sa pagkaalkalde diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sa tunga sa incumbent Mayor Bing Leonardia, kag subong man ang iya sining nga naga-challenge siya subong nga amo si anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Mga kaksyon, ang pamangkot naton subong nga gabi, simple gid lamang, sa paglantaw nyo abi, sa paglantaw nyo ano ang dapat bag-uhon sa syudad sa Bacolod. Amo nang hambal sang grupo ABB mo. Action firing line. Kag hambal naman sang grupo Progreso, so why na dapat mag-uhon? Dapat mag-aabante na lang kita. Action firing line. Puwertein man ang hampang belas politika, iya sila himo sa mga tagline kag mga motto or kung ano mga matalupangdan sa mga tawo bla. Kung ang putian siya grupo pagbag-o. Action firing line. Sabton sa pulahan, ano pa ang bag-uhon nyo? Action firing line. Sadya, Anyways, kamo abi komentar dira, may bag-uhon pa bala sa Bacolod o kon okay na ni, maabanti na lang kita, basahon ko dugay-dugaya. Bisan hindi ka taga Bacolod, basahon ka bagyapon kay kabalo ko ti Metro Bacolod ini, kabalo kamoya sang senaryo politika diri bisan taga Candoni ka pa or taga San Carlos ka pa. Action firing line. I-text lang ina o kon i-chat lang mga aksyon via Facebook Live kay basahon tayo na karon dugay-dugay. Action Brian Warden. Action firing line. On board na, Top 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba kag mga kaulumol nga balita sa aton siring pagpangalagad. Ari nga balita dito sa Ilog, Barangay Bukana, iyaho, kay ang manghod binuno sang magulang patay. Action firing line. Si Cain kag si Abel na ginangwa yan, sa Bible bala, mag-ululutod, tinungbahanay na, timanghodo, patay matapos ginbuno sang magulang. Action firing line. Samtang sa probinsya, gapon nga balita, mga kaaksyon ng aton sining Philippine Coast Guard, mas pabakuron pagid ang ilang sining pagbantay sa mga shorelines naton, sa mga ports naton, sa posible influx sa mga travelers, sining pala abuton iya, nga Paskwa kag bag-ong tuig, subong sigurado gid ko damo-damo ang magapauli diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kag karon balikan tang patrol sining isa iya ka nagkomiter sang suicide as alleged kun ano gibalang natabo sini kag pagkatapos sina may interviewhon ta karon nga isa iya ka doktor. May connection sining asod-asod nga mga suicide nga nagaluntad diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Ang mga balita iya sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, i-check tani abi karon kay nagasingki pagid ining balita sang reklamo sa mga 60 taman ka mga pasyente nga ginadialysis, mga kaaksyon, sa isa ka hospital
nga natapikan sila sang hipa iyaho. Ay nano nga sitwasyon ini daw ay natalupangdan ini sa ospital. Action firing line. Sige, hulat-tulaton ta. Kay magapagguwa man sila kuno sang statement nila next week mga kaksyon. May connections ni para mabuligan taning mga utod ta nga may nagaanto sa ridaan sa balatian, madugangan pa ang ila balatian. Action firing line. Samtang dirigyapon sa Bacolod mga kaksyon, si Councilor Renisito Novero nagalibot subong sa mga bulutuan to check kung sinday sino pa nga mga manunudlo ang wala makapabakuna. Action firing line. Kay may ara pa sa mga 20% sa mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod ang wala pa nakapabakuna mga kaksyon, no? Iban may mga lehitimo nga rason. May mga lehitimo nga rason nga dapat i-consider sa aton sining mga otoridad. Pero ang iban do ay gid rason, hindi lang manunudlo damo sang hindi pagid magpabakuna. Action firing line. Sa Negros Occidental nga balita, ang opisina ni Doc Zifar Gerhard Kailian sang Provincial Disaster Management Program Division or Office dira or Management nakabaton sang pasidungog Action Oliver gikan sa DOH Region 6. Ini sa ginatawag nga the best nga pagresponder sa mga medical cases, sa mga accident, kag iban pa nga mga events diri sa Negros Occidental. Ilabi na gid sa pagsagsag ni COVID-19. Action firing line. Swerte, no? Kag ang iban nga balita sa probinsya, kundi napatay na to si Lola Francisca Susano sang Kabankalan sa edad nga 124 mga kaksyon, ano? Sa nigad lang nga Nobyembre. Subong, may panibag-o diri nga nakitaan nga pinakatigulang posible. Ginakabig nga siyang pinakatigulang nga buhi diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sino ini? Taga Banwa sang Murcia sa Barangay Damsite. Si Nanay Francisca Concepcion, no? Francisca Concepcion. Abi mo pilang edad niya? 110. Action firing line. Nag-birthday lang siya sa December 8, mga ka-aksyon, 2021. Grabe, ano? Magamo ng edad mo, 110, pila na nakabunuses, ginhatag si mo sang Ginoo sa pagkadamo na, no? Suno sa mayor, purti pa kaanting sa iya palamatinan, kag maayo pa maghambal. Congratulations, good Lola. Ang iba naghandom lang ganay makalambot si Tinta, lipay-lipay na. Action firing line. 110. Ang bata nga nagaamuma sa iya, bimo kung pilang edad sang bata iya, 80. Action firing line. Sikreto ti kaon utan. Hindi permi karne. Kaon utan. Dahil lang tiraha, Action Oliver. Iba na ang buhay di tulad ng Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Action firing line. Back to work man kita mga kaksyon, ano? Sige, amo na. 110 ang edad mga kaksyon puwerte. Taga Barangay Damsite dira. Tira kabato na ni siya 100,000 before gikan sa provincial government. And then natagaan pagid sang financial assistance gikan dira sa Murcia LGU. Action firing line. Kung mag-time ta karon tulutik nulan taman liwate ang isyo nato nga gintalakay kagabi, sining isa ka estudyante nga according to her nga giniyaw-yaw siya sang isa ka HR head mga kaksyon dira sa Binalbagan LGU man. Action firing line. Imagine mo HR ka, ano ba lang human resource how? Kinchindi na sila ng trabaho nila pero nangyaw-yaw sila sang isa iya ka babayi pa nga nagaedad sang masobra 20 anyos, estudyante, bangod gid lamang suno sa report nga ginpost ang ila sining picture o litrato sang iloy kag tiya nga nahatagan sang bulig gikan sa mga OFW. Basin isla guro makabaton blang may kwarta sila, tagaan pa sila kwarta o kon pagkaon. Action firing line. Oo, karon na balikan ta na mga kaksyon. Action Brian
and more than Action Firing Line. Ang mga dalagko iya nga balita sa national subong nga adlaw si Senador Bongo mga kaksyon depensahan niya ang mga kutso-kutso, no? Uso gining Marites subong mo. Action Firing Line. Nga kunuhay si Presidente Rodrigo Duterte ang iya nga pagasuportahan Action Oliver, take note ha. Amo iya si Isko Moreno Action Firing Line. sa pagka-presidente sa 2022 mga kaksyon. Suno kay Bongo, siya totally denied ginaya karon namon. Totally denied ha. Siya gina-deny na yan namon nga mga allegations. Kay si Presidente Rodrigo Duterte subong, wala pagidyasang may napilian kung sino ang iya sini itulod nga suportahan sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon. Hambal ko gani sa Nagligad Action Oliver, amo ni for the first time, amo ni nga administrasyon nga wala sang standard bearer sa iya sini nga paghalin nga mabulos sa iya sini nga mga yapak. Action Firing Line. Dibla? Wala. Madumduman nyo si Kwan, si Gloria Macapagal Arroyo. Ang gusto ito tani nga mangin presidente bulos iya si Gibo Chodoro. Wala lang galing kadaog. Pagkatapos, ang kay Noynoy Aquino, ang gusto nga magbulo sa iya, kung tani, si Maruhas, wala man kadaog. Action Firing Line. Ti subong, si Presidente Rodrigo Duterte, ang gusto ya ti si Bongo Kaya mo nang ginsugo, ya mo. Pero naglibog man tuulo nila kasi bato mintraman. Action Firing Line. Ti subong si Bongo Ara, no? Si Bongo Ara, pero nga mapili pa siya kung sinong suportahan niya. Kay tungod si Bongo nagapalayag nga ma-withdraw siya sa pagka-presidente nga pagpapili niya or pagpapili niya bilang presidente sa 2022. Now, sa nagligad sa Lapu-Lapu City Makaksyon nga toto si Manila City Mayor Isko Moreno, namuno niya ini nga butuhon niya si Presidente Rodrigo Duterte nga nagapapili subong senador. Action Firing Line. So, i-adapt ya pagani mo sa iya sini nga grupo, Action Demokratiko, no? Dito na gumawa ang mga kutso-kutso nga kunuhay ang iga-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte nga butuhon for president amo si Isko Moreno. Action Firing Line. Pero gindepensahan ini ni Bongo siya wala ina sang kamatuuran. Subong pa lang ginapabalo na nga wala pa si Duterte naka-mono kag kung sino man plus the fact ating bata niya ara subong nagapaidalom sa umbrella ni Bongbong Marcos. Action Firing Line. May mga reports nga hindi sila goods nga duha pero bata mo na bata mo na may posible man nga tilain presidente niya ang vice president niya bata yagid mismo. Action Firing Line. May dako man nga posibilidad. Tido kaysa daw malibog ulo ta nga daw ginahampang-hampangan nilang politika des Pilipinas. Action Firing Line. Pero tiway pa ko no ti bantayan ta niya kay may nagagwa pagid information nga ang current administration officials mga kaksyon sa idalom sang Duterte administration nga mga opisyalis niya subong si Isko Moreno dumaguso ang ila sini ginasuportahan suno sa mga allegations kag reports nga nabaton ground zero sang iban nga mga maanting man ang dulunggan Action Firing Line. Bantay-bantayan tani makaksyon kay malawig-lawig pani ang hampang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Sige, ang iban nga balita makaksyon diri kita sa Iloha, no? Kay kabalo ka mga kaksyon, kundi sa nagligad damo pinangita ang aton nga DOH sa mga travelers naton halin sa iban nga pungsod. Labi na gid sa South Africa. And may ara sang mga 200 ka mga pasahero nga ginpaidalom gid sa RT-PCR test kag dito pa gid mismo ginpadalang ila sining specimen mga kaksyon sa genome pa gid mismo sequencing center. Ago di check ang ila sining sitwasyon, no? So mga 200 ka pasahero mga kaksyon negative ini sila sa Omicron. Ini sila taga South Africa or dito ang origin nila. Action Firing Line. Inanggin palayag ni Dr. Maria Rosario Vergire sang DOH, no? O galing may na-detect sa ila nga lain pagid nga variant amo ning B1 B.1.1.203.
lain man nga variant pero hindi siya concern nga sa isang variant mga kaksyon. Action firing line. Pero ano kadamo, anyways, ti kabalo ka sa kada tawo, I am pretty sure nga may mga kagaw kita isa kag isa. Ti may na-detect dira na mo na galing kay ti lain gid ining si COVID-19 kag mga variants subong. Action firing line. Ti free gihapon sa Omicron ang pungsod Pilipinas. Ina ang dako ta nga pasalamatan. Bangod nga libre gihapon kita wala ta sang dapat nga kabalakan. Action firing line. Ang maayo pa yun nga balita subong kon COVID-19 ang pagahambalan mga kaksyon. Kay suno sa report diri sa ngaton sining otoridad. May ara sang 598 tanan ka mga hospital sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon nga sa sulod Action Oliver sang 5 ka adlaw wala sang may na report nga gindala nga tawo nga may ara sang COVID nga ginabatyang. Action firing line. Ti ina 48.5% sa mga hospital diri sa bugos nga Pilipinas nga wala sang COVID-19 cases na sa sulod sang 5 ka adlaw kan maayo nga balita no. Action firing line. Like for example dito sa Calabarzon no 92 ka hospital dito makaksyon 88 gidya o 92 ka hospital or health facilities ang wala na sang COVID-19 cases. Sa Luzon area, Central Luzon, 88 man ka mga hospitals or health facilities dito nga wala naman sang COVID cases. Action firing line. Sa area sang Southern Cotabato, sa Sultan Kudarat, sa may Sarangani kag Jinsan, mga kaksyon, 49 sa 65 ka mga hospitals dito, kag mga health facilities, ang wala na sang COVID-19 cases. Action firing line. Kag sa Metro Manila, 62 sa 158 man ang wala sang kaso na mga kaksyon. No? Ang most gina monitor subong, amo ang Eastern Samar, Western Samar, kag Zamboanga. Tinidto subong daw pulo padayon pagid iya ang nasambit ini nga si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Pero pasalamat kita because nga hindi gid amo na kalala ang sitwasyon sining COVID-19 sa sining panahon. So kita diri sa Negros Occidental subong adlaw 1 digit na lang gid. Ang Negros ang Bacolod 1 digit na lang gid. So padayonon tani nga maayo nga balita para sa aton tanan-tanan kung COVID-19 ang paghahambalan. Talagid lang aring patrol with Action Eden Abuso. May ara naman sang shooting incident sa Bacolod. Action Eden, may gabi. Action Bragin na kumpirma sa ni Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla na may isa na mag-shooting incident na nagbuntag sa iting area. Specifically sa may Lumina Homes, dira sa may Vista Alegre, Action Bray. Actually, approaching naman ang patrol. Nagati, ari na kumpirma naman. Mabalik lang kita karon Action na Bray report para naman sa dugang pang detalye. Para sa flash report, Action Inarabo. So mga ka-action din naman sa pinaglabutot kasi nga mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita kag action. Sa Bacolod, Action Radio. Ay nako, shooting incident na naman diri sa syudad sa Bacolod, Bakaksyon. Bantayan taning dugang nga detalye. Action firing line. While waiting kita makaksyon sa dugang nga detalye sa report, Action Eden Abuso sa flash report, diri kita anay no, kay former city administrator M. Ang and now volunteer dira sa EOC. Ano? Sila ni nagatutok gid kon COVID-19 ang paghahambalan. Kay before kita nag-flash report sa Nambal Conasinyo, 550 o 98 ka mga hospital and health facilities sa bugos nga Pilipinas ang makabig naton iya nga free na sa COVID-19. Action firing line. Kumusta? No? Wala nalakip sa isip diri ang Western Visayas pero i-check naton diri sa syudad sa Bacolod kiti sentro kita. Kumustahon taabi kung kumusta mga hospital tadi sa Bacolod kag iban pa nga mga tupiko karon digdugay. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am M. Ang. Ma'am, good evening. Live sa Action Radio Bacolod, sa Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Ngayong gabi. Aha. Kag good evening sa tanan nga nagapamatik. Sa salamat. program tonight. Yes.
Salamat sa time, ma'am. According sa report dito sa National, 598 ka mga hospital and lakip na diri ang mga health facilities nga COVID-free na for almost 5 days. Duway sa mga cases na. How about diri sa aton sa Bacolod, ma'am? Kumusta mga hospital na ton diri, ma'am? Well, significant gid ang pagpanaog sa aton nga cases, especially those nga ara sa mga hospitals, Action Bri. Aha. In fact, kagabi, I was in an event of sa isa ka private hospital diri. Halin for so many months, pirmi na sila puno, laba ang pila, laba ang waitlist. As of yesterday, apat na gilang puno ka pasyente nga COVID-related ang ara sa ila hospital. So that is really good news because sa aton man mismo data, wala na kita sa mga severe or critical na mga cases. Nagilang jutay nagilang kayo kaga at the same time as of today wala kita COVID deaths na for the month of December. I see. Sa mga private kaga public hospitals sa di, ma'am, may ara na kita sang free sa COVID or tigi isa may ara pagid man isa duha? May ara gid man, may nagakabilin isa duha, hindi pa gid man na may bitsaran. Kay Action Bri, hindi pa gid man, we are not totally out of the woods, so to speak, no? Hindi pa gid kita kahambal na totally, although na-sustain na naton nga for more than 2 weeks. Pag single digit na lang ang naton nga cases. That is a remarkable improvement from our previous months na mga record. Kag sa aton na situation sa nagligad nga bulan, kag nagligad nga 2 ka semana or so. So definitely, ma'am, magambal kita isa, duha, tatlo, ikumpara mo siya sa nagligad to nga alambot ta ang percentage sang hospital, layo nagikatama sang distansya, ma'am, ano? Layo na gid. Layo ni kayo. As a matter of fact, for some bit of good news, ang sa record sang DOH Western Visayas, ara na lang kita sa alert level 1. I see. Galing kay Action Bri, ang national government, ang national IATF, wala, hindi pa sila gid magsugot nga may ara na i-classify nga alert level 1 tungod gani sang threat sang Omicron. Yes. Nga ara pag po nagahang sa aton ulo ang danger or ang threat sang bago nga variant. So si hospital sa ton diri sa Bacolod Subong, medyo ka easy na, ma'am, magbaton sang iban nga mga ginabatsyag sang tao unlike before. Yes, so may hindi ay nakabudlayan ang magpasulod ng pasyente subong sa ospital. Ang aton nga mga COVID cases kalabas. Kundi ang aton nga mga cases subong single digit na gid lang, 5, 4, 8, taas na gid naga 8. Balik naman siya sa 5. Maamo na lang ng aton mga cases, Action Bri, thank God, no? Yes. Kag aside from that, may mga asymptomatic pag ginadara. So wala labot nga jutay, asymptomatic or mild. So kayang-kaya na get isolation lang sila. Ara sila sa aton isolation facility. Kag hindi na kinanglan hospitalization. Okay, bo kadami ka good news gid yan, no? Bisan sa mga facilities naton, ma'am, medyo subong may ara pagid man pero tagpila na lang gid kabilag, ma'am, na, no? Oo. Oh yes, oo, definitely. That's why 5 na lang subong ang aton facilities nga bukas. Including na nadira ang aton nga South Hills nga facility naton para sa mga frontliners, ang aton Midway facility na aton step up kag step down facility man sa gihapon. So tapos ang Lopezina naman is aton facility para sa mga manugbata or sa nagabusong. So totally 5 na lang gid ka isolation facility naton ang naga-operate. Which gives us time nagahatag na sa aton Siyempo, Action Bri, nga i-rehabilitate naman naton kaayuhon, gina-ready naman naton in kaso por kaso. Ginapangamuyuan talaga, ginapahilayo talang na may ara naman surge sa cases, no? Although damo gid predict nga pagkatapos sa mga holidays may saka naman naton mga kaso kay tungod damo party, damo tipon-tipon, damo mass gathering, damo na masigasig kita
panumdom sa aton mga kauturan kapag celebrate sa mga parties nga ini safely. Hindi man. Mga muyo tayo nga hindi na matabo. Yes. Amo man lang aton ano. Anyways, did ka good news gid para sa aton diri sa Bacolod kag Subuman Negros Occidental kati nagatinabok-tabok naman lang gid lantia diri. So kabay pa nga magtayo yon ini. Speaking of mga parties, ma'am, ano, sa gin-mention mo, subong hindi na gid malikawan, ma'am, ining ginatawag naton lang nga mga caravans ang aton nga mga presidential balls naton kag iban pa nga may ara sang tuyo nga magpapili ano ma'am according sa DILG si LGU hatagan sang otoridad nga amo maka-imponer sa anuman nga mga policies abi diri sa Bacolod ma'am may mga meetings na ta sina may mga istorya na ta. Actually may ara kita kay ang aton nga national IATF at ang regional IATF may regular weekly meeting man kita sa ila. So usually may mga pag-ugani nga guidelines nga halin sa National Action Drive. Ina-discuss na during the weekly meetings. So far, wala pa man this is very new, but sigurado ko sa masulod ni nga semana sa Lunes, pag-istoryahan na ina with siyempre, pagwa ka man na mga concerns naton, kag ano man niya ang aton diri nga sitwasyon on the ground. Okay? Yes. Mas kita ang nakaibalo kung ano ang mga nagkakaitabo. Dire kung may mga pareho sila ng mga pagtipon-tipon. Yes. Kaya as na-mention ko na kanina, ginatiwaan tagit na maibitar na hindi magpatuod ang mga predictions na after sang holiday masakaliwat ang mga cases. Ang aton nga ginapaniwaan gitsubong nga ang aton herd immunity malabot which we are very confident nga ara na kita dira sa mga numero nga in a very very short time. Kay kagabi gani namuno ka gani nga ang I'm sorry Ma'am M ano kabalo ko nagapapili ka man subong di konsehal sa Bacolod pero wala pa man kamoya sang tililipon siling kong pinakasalawayon subong nga nagahimo sang pagtipon-tipon sa mga tao ini mga presidentiables naton bisan sa diin lang sila subong yaga tilulumpok sila kag naapid man sila sining hambal nga social distancing man muna pero prangkang istorya way gid sila sunod sang 100% ka health protocol ano that's why go ahead ma'am. Yeah, that's why I agree that's why agreeable gid ako sa recommendation ng national IATF na dapat there has to be a hand of local government. Kaya kung natawon mo action bright kita yang pangabudlay, kita ang pang problema, kita ang kagastuhan, kita ang ginakapuyan. Kung may ara nga mga pagsaka sa mga cases, kung may ara nga mga search, no? Sila na iyagatanaw mo lang na iyakag mag-criticize sa aton. Pero kita ang may responsibility to keep our city, to keep our constituents safe. So ginahimo sana ang tanan. And it is just right na dapat may ara gidya say dira ang local government. After all, kita ang nakabalo sa terrain, kita nakabalo kung ano ang sitwasyon naton diri sa lokal. Yes, kabay pa ma'am ano, amo man kato pangamuyo man ta hindi man i-monitor sa IATF national so ang local diri. Yes. Mayo gid may poder man kamo kag kita masuffer pila ka adlaw di andi man ang national IATF if in case gid man. Correct. Yes, it's delayed man ang response ng national IATF sa aton or if there is at all any response no bisan na no ta kung kita ka pangamuyo kaga ayo to sa ila nga padali kami supplies, padali kami augmentation sa personnel, manpower, padali kami vaccines, padali kami muna kung may ara mag-get response kisa asyado pa ka-delayed swerte lang kung mapamatian kadayon pero in most cases with the action Brian it is the burden of the local government. Yes. Burden din ang local government so dapat lang gid may say man kita kung ano ang dapat nga mga restrictions nga ipatuman. Sige ma'am last na lang gini pamangkot ko anong kumusta kabalo kita sang ligad to nga November 29, 30 and December 1 nangin madinalag-on yadto nga 3-day nga vaccination diri sa Bacolod national ato. Subong may 15, 16, 17 kita ma'am kumusta subong preparation ta? We are ready. Nag-ready na kita nga daan sa December 2 pa lang action drive. Ready na kita kahit wala man nabuntat yung aton nga vaccination drive. Ang intensity at ang aggressiveness naton pareho lang gyapon. Whether may national vaccination drive or wala,
amo ginagyapon ang aton effort nga ginabutang dara. Kaga again and again and again, I think ang aton na pagpasalamat sa frontliners will never be enough, no? Kay sila gina ang dako nga sakripisyo. Kung wala na sa ila, hindi ta na malapot ang aton nga mga targets. They have been helping us achieve kung ano na ang aton nga nalaputan. So kung in terms of our vaccination accomplishment. So, pasalamat kita sa tanan ng frontliners naton as well as volunteers kag mga partners, mga eskwelahan, mga establishments na nagbulig sa aton, nag-provide venue, nag-provide resources, nag-provide supplies. Ginapasalamatan. And we are ready anytime, Action Bright. Kasi sa nasiling ko na, every day is National Vaccination Day in Bacolod City. Tuod ginalabyan kong kwan ang barangay hall sang barangay Stefania. Mga alas 8 sang aga siguro ara na mga 60 to 70 na naga-linya nga magpabakuna. Anyways, ma'am, still the same 40 plus centers gyapon ang gamiton ta. We will be using 35 sa ining 35 centers. Okay. Plus, ang kinalain lang subong, Action Bright, madugang kita sa aton mga purok vaccination drives. Mas effective ini kami ang makadto sa mga purok kay hundreds ang naga-participate rather than ara lang kita sa sentro or ara lang kita sa proper sa isa katako nga barangay. Isa ka barangay ako ng mga tao Action Bright makadto sa proper para lang balikan to si Ma'am M, Action Firing Line. Sa nagapamangkot sa amon sa shooting about dira sa may Vista Alegre, na flash report na namon ginaangan-angan na namon ng patrol nga ato na sa area para makompletong detalye, no? May allegedly isa ka barangay official ini ang tiro. Ma'am, ano to ma'am before the nadula? Yes. Hambal ko kaina Action Bright nga ang aton sa mga pumuluyo bisan ara sila sa barangay kung ang vaccination ara sa proper kasi pa mga dalagko kung mga layo nga barangay though hindi pa na sila git mag kanto sa proper para magpabakuna pero kung kami ang vaccination teams ang nagakanto mismo sa purok damo sila nga na ma-cover naton kag ma-cater naton ng mga bakunahan. So nakita ka na nga effective ina na pamaagi kag ina nga strategy nagdugang kita sa aton mga purok na gidya nga vaccination drives. Sige. Para sa aton nga part 2 sa aton nga bayanihan bakunahan December 15 to 17. Yes, Pam. With that, ma'am, salamat gid sa mga serbisyo. Kabalo kami gina-monitor kami subong man may isa naman ka shooting incident sa Vista Alegre allegedly daw barangay official ning involved sina diri, no? Gina-check namon sila mga tinion pero kabay pa nga okay lang Ma'am, salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi ka mabuhay kay ma'am. God bless. You're welcome. Mayong gabi man. God bless. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, La City 26 Action Radio Philippine Standard Time. Diri sa Bacolod ang aton sinimang hospital diri sa sinimang tinion. Isa, duha, tatlo, apat aming pinakadamo timayo na gina. Action Firing Line. Mayo gina nga patimaan mga kaksyon. Dali, check tang patrol unavailable ni sila. Check na to ng patrol sinima tiyon Chambagid amogin pagtapos na di Ma'am Emo. Ari ng patrol sa additional information sining flash report kay na sa isa ka shooting incident nga nagluntad dira sa barangay Vista Alegre. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ang mga report Action Eden abuso dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Eden may gabi liwat. Action Eden. Action Bray, live kita di karon sa bahin sang Lumina Home, sakop ini sang Vista Alegre dari sa may Mansilingan, kundi isa naman ka shooting incident ang nagluntad sining gabi. Actually ginakuanta nga aton sining Facebook live ugaling kay do medyo Buron? hinay ang signal. Sige. Oo. Pero initially, sa nakuha natin yung informasyon sa ating siningang kapulisan na ang ating siningang victim, isa ka lalaki. Okay. Kag na-declare na niya siyang wala na gitsang kabuhi kaya ginahulat na gani ang soko. Initially, barangay Kagawad sa barangay 14. Barangay Kagawad sang barangay 14. Yes, alias Tikboy Martir. Amo na di siya ang initial naton nga nabaton nga informasyon. Action Eden. Kagawad Boy Martir ang apelyido. Sige, go ahead Action Eden. Yes.
Di ari siya subong nga sa, ano na di nga block, sir man? May idea ka mo? Block 37, lot 5 sa Lumina Home. Sa Natakloban, na di siya subong sang sako. Kaya bali, ano na, habol, sir man, nagpungko lang na siya da. So, bali, bago lang na siya katapos kuno basket, nagkawiwaway ka, tapos ginawala silang, kaya nag-order sila kuno nila, sa niyang asawa. Bali, gawlat sa sagwa. Oo. Mula mo nambal sa niyang asawa. Tapos na may nagpalapit, sir, o ano ang suspect? So, sa pamilya, may nagdulog ko nung salakyan, tapos may nagkalapit isa kalaki, nagadalagan, muna pa gayon. Sir, from what ganito? Nang yaka lifeline. Pero nag-declare na nito, sir, no signs of life. Ma'am. Saka kami unang responder na nagabot, ma'am. Kaya sunod kami sa Station 7. So, pag-abot namon, check namon, no, pag everything. Thank you, sir. Action Bray, may ma-recover man ang aton sining kapulisan, isa ka MCL, kami na yung Action Eden. Hindi gid maka-wagid gaganang imo live. Trying to reconnect lang kita Action Bray. I'm sorry. Sige. Kaya ina na-connect na tani. Pero may sige. picture pagid ko dagin padala mo tiyog lang ko kay Action JM kung nakasulod naman kito medyo kuan gidi ang signal kay ari Sige. sa sulod-sulod gawa mo. Pero ari naman di si Captain Elmer Bonilla sa lugar nagapatigad sa investigasyon kag kuan ni gina-survey ang area wala kay ti may ano kuno mo may wala aside sang tawo tunga nagdalagan nga nakita may ara pagid sang gaaligar nga may green pagid kuno nga Vios na salakyan. Okay. Nga amo man tong isa sa getaway vehicle pero titanan subject to confirmation pa sang aton sini nga kapulisan. Ang sitwasyon diri Action Bray diri sa may Lumina Home although nga subdivision siya. Okay. Galing kay wall ikit-ikit balang balay. Wala gani mga firewall pero kadamo di sang panimalay pero kadamo man sang mga wala sang na-occupy. Si ang ilan ni nga balay ari gid sa may corner ang tubang may tawo may nag-star ang tupad nila sa raya nila nga may katupad sila tatlo ka balay wala pa nan may nag-star. Sila lang gid diri sa may corner lot ang likod nila may tawo ang tubang kag ang kilid. Sa amo man nga mga inoras Action Bray ara naman bala sa sulod sang ila sini nga mga balay kag medyo nagaulan-ulan daan that's why nga natin nagapulo pa silong sila ihalin to siya kaina sa basketball court sa mga kilometers siguro Action Bray no halin sa basketball court pakadto di sa iya sini nga balay kag posible kuno sunod sa iban nga basig ginsundan siya kay halin sa may basketball mo actually paglabay at subong sa basketballan damo patuyagan ang isang tawo nagabulo basketball kay pagtuloy po sa guardhouse ng Lumina Homes pagliko mo suo ara dayon mo ang basketballan So meaning dira ni siya ginluthang sa atubang sang iya puloy ana ano? Yes, ara na sunday aton sa Facebook Live. Makita mo ginbutangan da sa sako kay nagahigda na lang ni siya. Uy. Ning habol gali itakloban sang habol kay nagahigda na sa may pulungkuan kay mo to initial nga nagahulat siya sang iya sini nga order. Okay. Ano di ka na sunday ginbuksan di ang katupad nga balay. Ginutakan dali sang yellow line para i-cordon ang area man. Kaga hindi ta sorry ha kay hindi ta pa mapalapitan ang aton ang mga biktima ay ang mga kwan sang biktima mga himata sang biktima kay ato sila balay kag ang mga balay di gali Action Bray hindi siya tanan gated mo. Ang ila di wala fence, wala gate, why pader, wala pader. Oo. Open lang gid Action Bray. Daw Amerika nga style Action Eden ano? At ang iba ng mga fence man pero ang ila di wala. Okay, ang ila lang niya. Ang ila kag ang mga iba di nga katupad nila. Kaya mo ni subong ang sitwasyon ginahulat ang taga crime operatives para ti usikaon pagid kag iproseso ang crime scene. So kung magambal kita nga Lumina, mag-oras, mga to be exact Action Eden, mga what time ini siya ginluthang gid, may ideya ka? Mga what time ni nabato ni ang tawag. So, pali, na kami sa ma'am,
shift na kami sa amin mga ipod. Oo. Balong na kami sa katubong ng tawagong jacket sa hotline, mga 6:44. Mga 6:44. Oo. Okay. Thank you, sir. Aha. Sa mga masobra la size na, madulo-dulom na gid man ang sitwasyon kay subong dala 5 pa lang dulom na action eden ma. Oo, Oo. gani, manakson, Brad. Mamang, tuloy bala kay mamang ko, tuloy Sige. sa mga kaingod bala. Kung may mga nakakilala di sa iya, Aha. dali lang din action, Brad. Why lang pangalan Why lang pangalan? Hindi na si ang nanay. Sobrang naman sa barangay. Oo, ay din na siya sala. Alright. Dito na salin, nako. Nagpungko, ganda ka na paway-way. Kaya nakap na sa amon sa Talisay. Okay. May luta ko lang tinted na na blue. Kaya nagatambay, diba? Ako yung makambal, di ko yung amo ng salakyan. Kahit tanan, dari din usisa ko na. Kaya yung ginapangabay ko na tani sa mga homeowners, dari no? So, sino ang may CCTV? Amo lang madali na makasolbar sila sa krimen ni mo. Kaliyo, ipagawa niyo mga CCTV para madakpan na dayon ang tao na tunto na. Kilala Ay, ya? pa madisgrasya ka kung magalakas ka, nilagalupad ka ng Anong pagkakilala mo na kay Kagawan, Martin? buhok na saya ko. Wala, binasaya sa problema nga tao. Hindi ko na kay sabi nyo, kay ako na sa umagad. Anan ko. Ako ya, kung punto na saya, punto, ginasaya. Pero inasaya, wala, ginasaya pala. Ako nag-iigadad lang, wala niya. Wala. Sa basketballan gina. Ala ka na basket? Sagwa? Balik na daw, ma'am, kakadto, gina. Oo, kay kakadto, nasa Samon. Tapos dito, kasi siyempre kagawad siya. Dito, ginasaya nga barangay, mapuli lang na di sa hapon. Madalas ang susan. Madalas ang daw. Kaya bakit din sa ulit. Kaya aliman ay ang kriminal na madakpan ka lang. Ako di matiro si mo. Kaligaan na di sa kagina, ma'am. Nagulap-ulap. Yan nakakasya sa salita. Tawag ng kanila isang bata. Ako din ang ako din yung tiro. Hindi. Traffic na kagina. Hindi pa kami kadali-dali. Ang asad. Ginasad na naman naman sa lakyan para lang makalambot kami di dali. Ano ka mo, ma'am? Mga alasayas, diri ko na nakabo. Di na ang iyang alasayas. Babay pa, nga kriminal kayo, di puta ka. Pero di alak ka mo, ma'am. Kung sino. Wala ka niya sa idea yung kung sino. Basta yung nanan. Kaya wala ginasaya sa yan. Wala ginasaya sa laya. Pahog. May sala sa Lord, patawara lang kami kung anong manggana ng sala. Pero wala ginasaya sala. Kaya nga alam kang bulig ginasaya sa mga tao. Sila kasi dito ba tayo? Tatlo. Ano ginasaya dito yung mga nanan? Roll G, Marter, Kagawad, Marter, Roll G. Oo. Sang Purok Bolibag. Pero ano edad yan, ma'am? 37, wala mong 37. Ilang bata? Asay ko pa padaran dito Kagawad, ma'am. Ano pa yun? Owner na sang CTN Manpower. Inang CTN Manpower na sa Bridgo. Ano siya ng bali kontraktor. Kontraktor na siya. Doon na sila ni Bibing Noble ang nagapanay. Ang hindi lain man na siya nga kontraktor. Bali sila nga duwab lang kontraktor dira. Hindi. Pilang bilog bata yun sini? Pilang bilog bata? Malipay ka na nga gago ka. Malipay ka na. Nisiro mo. Baan mo. Mag-graduating ng bata. Graduating sa ano man. Sa nurse. Pila ka bilog? Tatlo. Isa criminology. Wow, ganda. So, driver, may pamangkot ka pa kay nanan. Sige, ipahatag sa iya, be. Ari, sa pamati. Nay, may gabi si Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Radio kita, Nay. Prior sini, kay na medyo kwa ng hambal mo, anti sini nakamuno-muno ang imo sini nga anak, ining asawa niya, nga may ara sa nagasunod-sunod sa sining biktima, Nay? Wala. Mhm. Ako, kaudi. Aha. Nagano yan, mahambal din na siya. Pero wala na siya nag-ano yan. Kaya maisip ka na tao. Okay. Sa pagkakagawa dyan ay dira sa Barangay 14, kung may makanakabati kada nga kung kaisa mayara sa mga gamay abi nga bais-bais da sa iya nga pagkakagawad. Oo, ay di ba lang siya pa na ganing na parakitan. At pangayuan bulig.
Okay. Mga pila na niya nga term subong nga kagawad nay, may ideya ka? Ikapilayan na nga daog? Medyo sapi ako, guys. Ikapilayan na nga kagawad subong na ikapila nga term yun na. Ako, magawad. First First, term. walang sama nung gano'n sa kanin, oh. Okay. Ini ikapila ni siya, number pila sa kabarangay kagawad. Number 5, Number 5. Nakamuno siya, may ara sa plano nga magpapili pataas-taas nga posisyon sa dason nga eleksyon. pagawad ng Japon. Kagawad lang Japon. Hindi why man sila. Oo, gaano na sa galing nga daw niya, ng kung kaano ko, no, makipot na sa saya nga ubrat. Okay, balikan to si Action Eden, si Mantinion. Firing line. Pwerte, barangay Kagawad sa barangay 14 diri sa Bacolod ginpatay, no? Dira sa barangay Vista Alegre sa Lumina Homes mga kaaksyon, ano? Action firing line. Ginlutang sinigid ang mga gabi pagkatapos ka nag-basketball ini siya, no? So, graduar ini siya sang anunay? Graduate sa ano siya? Anong nag-graduate niya sini? Anong high school? High school graduate. Oo. So, Subong lang pan. subong waigig ka mo yan ay suliton ko lang kay namuno mo naman pero basi nalipat ka lang subong waigig ka mo mga tumod nga suspect ano kay tiway man siya kontragid ano Amo na gani nga nagpamayo kami bulik mga owner kung sino ang nakakita. Wala ni siya kontra. Maski diri sa tupad balayan niya nga maski mag-o pa lang na di sila ng sailo. Gambal di siya maayo gini siya nga. Kaya wala kontra mo. Siya pa ang duwa, siya kaya, mo na. Mga pila na sa naday ka bulan, danay, or tuig sa may Lumina? Na, sila pa lang na din man, wala pa ni gani sila sa Lumina. Bago pa lang gid, no? Ang iya gani nga balay, waya pader, nay, no? Pasimple lang, no? Nga open lang siya. Wala kani, anantay ni, papakura niya pa ni. Ikay, siyempre, alang-alang, kay guys ko lang, bata, yan mo. Okay, Ano sige. siya di ng igo. Na, ang baldari, kayo, upod na sila sa asawa, ya, pagtero, may lang ganun ang asawa, ya, wala may igo. Di nang igo, connection ni Den? Gapong ko na sila sa dira pa iya nga din tumbahan, dira na sa gapong, sa guya, oo, mapa mo na. Okay, sige. Pwerte, no? Sige. Saan ang katapusan nga nagkitanay sila sang sining napatay? Kami? Saan o kamo katapusan nga nagkitanay, nay? San daw nagligad lang itong gabi. Kaya magsigabi, kasto na sila sa amon sa Talisay. Kaya taga-Talisay. Ano lang yabala, maglagaw-lagaw. Okay. Sige. Dira lang tanay astanay, kabay pa nga mataganos ti siya ining kamatayon sang umagad. No, Kabay pagit gasol, ginapangayo ko lang sa mga homeowner sa mula na tani. Buligan nila para madati ang investigasyon. Kay base, bala, pinakadlaw, hindi lang amon siyang matabo dire. Hindi man siya nanay, no? Ginapangayo ko. Na buligan nila. Kung sino man ang may mga CCTV dire nga halin, dire pakadto sa buwaan, pakadto din sa siya. Ginapangayo lang namon nga buligan nila kay hindi lang amon nga tao ang natabo di base sila naman may gwardiya sa guwa pero gusto ko pa ma-investigaran tani ang gwardiya sa hindi sa sa Lumina kung ano nga plate number ang nagsulod. Amo nang pamangkuton tada kung anong manner sang ila sini nga pag pagkuha sa mga information sa mga salakyan nga sinulod may sticker bla mga salakyan. Kay amo na gani na dapat kay hindi bala subdivision dapat may ni sila ya may CCTV ni sila ya kad kung may magsulod kag magbuwa gina-check gina nila sa gwardiya ginawala. Dapat kung hindi siya taga-dira ining salakyan ginkuhaan sang plate number kag ginkuhaan sang ID or lisensya ang driver. Amo na dapat. Sige, i-check ta na sa gwardiya. Namangkot ko di, sir. Namangkot ko di rin kay siyempre, inunahan ko na tumadaan pag musita ang mga tiyangge. Ang hambal nila ya, ga-open ko sila ya. Ang salakyan na nadahulat dira sa silid ng Toyota Corolla nga daw, basta tinted ko nung blue. Okay. Blue. May plate number, wala?
Wala nila na ang plate number, basta amo lang na. Ano ni siya? Nangalas lang nga wala din nakuha ang plate number. Toyota Corolla, meaning kwan na auto, sedan. Sedan Action Eden, ano? Yes, correct, Sunday. Sedan, ano? Sige, salamat ginay sa ibang time. Kabay pangatagaan, tagi mahatagan ni Justisya. Oo, ano lang yung gusto ko lang nga madatig lang investigasyon balangaw. Ini siya wala, ini siya sang kontra. Tamo na talasyon nga, amo na sabi. Sige, Action Eden. Kumusta ang senaryo na sa Action Eden? Salamat kay kinanay, nay. Kalma lang da, nay. Kay basi maano ka da. Sige. Ang Vista Alegre, do ara malang sa babaw ta dino, pero nga pigaw sang signal, no? Medyo dead spot ang area. Action Eden, plus tarbi gamay. Okay. Nadula gid siya. Okay, sige. Action Eden, balikan ta kada karon, Action Eden sa makuha mo pagidugang information basi malambot mong asawa or somebody dira nga makuha ta sa information gina didto sa may area sang kwan, sang basketbulan, ano? Or Action Eden, while waiting kita ra sa Soko dira basi makapuslit ka Action Eden kadto abi sa may kwan sa security guard didto, anong manner sa ila inspection sa mga salakyan nga nagasinulod dira kay kon pagintindihon ta, once nga homeowner ikaw, may sticker ang salakyan mo. So pagsulod pa lang, makita ng sticker sa salakyan mo sa windshield dira, so hindi ka na pag-i-inspect abi. But if in case ginman nga ikaw pangayaw, hindi ka taga dira, the most possible nga ginahimo mga kaksyon, Action Eden, amo ang pagkuha sang driver's license or pagkuha sang plate number or body number sang mga salakyan. How's that, Action Eden? Na pwede mo makuha na, provide dugay-dugay? Yes, Action Braya. Lapit-lapit. Lapit-lapit malang gurong guard station da, no? Layo Action Braya, actually, ang natabuan sa insidente, naging sa pinakasulod, that's why medyo kuwandi ang signal. Sige, that's why gagawin no? So, while waiting kita sa Soko, kag pila ka mga information, na sumong basi maulayhunan dato gamay sa may guard area, mapulo pa mangkot, tanta ko na nung manners ang inspection nila sa mga salakyan, Action Eden, ano? Actually, Sunday, ari ng Soko, subong may markings na sila, isa, may makita ka one, sugot lingon, it's bullet or empty slug, abe, Action Dry, isa, lapit sa lawas, from the lawas, isa kadupa, number 2, kag may number 3, sa perpahan, sa ilabalay. Okay, sige. Hibalon ta na karon kung ano ina, mga empty shells or mga bullets ina, ano? Makapunta. Pero tapos proceeding kami sa buong Action Drive sa may guardhouse, no? Medyo layo-layo. Sige. Pero tingoan ta. Pero damo naman disang, subong gina-process pa man ang Soko. So may time pa kita. Sige. Kaya daw medyo budlay, hindi pa mangkuton man ang mga residente. Kaya as I know, usually, association, mga Action. Okay, sige. Balikan ta lang kada Action Eden, ibo ko lang na aton nga kwandri aton sining obligasyon Action Eden. Action firing line. Sige. Sige, balikan tang patrol karon sige. Action firing line. Ini nga bahin sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon, ginadulong gid sa aton sa DTX 500 capsule o galiyon ang pag-inom sa DTX 500 capsule nga may tatlo. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat ng mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagado no? Nakakatabak na! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas ini siya relevant gakatapos subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador aran sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa tanginan,
Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplok sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa namon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Sige, antes tabalikan ng patrol mga kaaksyon sa dugang detalye sining shooting incident sa isa ka barangay Kagawad dira sa Vista Alegre pero taga barangay 14 Kagawad gayni. Bang hatag kita nay 500 pesos ano? No? Okay na. Sige, while itimbrihilang ko manamyaw kita gamay lang. Good evening, Brian, hindi dapat mang pangayaw mag-mayor sa Bacolod base hinulsol Bacolod non. Binggid No, Action Bry, evening, anxiety, ina ang causes ang ginatawag na depression. Wala na siya so gilanunon. Loner na siya. Gani ba no? Huwag ka na may maistorya bla. Action Bry, good evening. Hindi ko taga Bacolod pero ano pa ang baguhon man? Advance ang iban. Manubli naman lang na go Grupo Progreso. No? Evening, Sombray, gamonitor kami diri sa Purok Ono, Barangay Nagasila, Carlota City. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de los Santos. Sige, Action Bray, tio na sa pagbag-o. Isla na ang mga hindi ko ni mabasa ang iba, no? Kag butangan sang anghel ang syudad sa Bacolod. Ay, puwerte gadya. Padayunan nyo pangawat ya. Milili uligo. Si Nerwin Sakmar, nag-monitor man si Matinion, Virgie Alpinda, sang Celine Holmes, thank you, gid. God bless man dira sa imo man family. Si Alieg Faith, salamat sa pag-monitor. Jo Marie Montano, evening Sombray, family Montano, family Vicino, family Saldi, family Alayon. Sige. Ox na, ang 500 ay pa. Sige. Na-check nato si Matinion kay mayara kita sang winner sa mga gabi. Sige, pakarunante na action pakarunante na unahon ta lang aning patrol. Sige, i-contact ko ni kunon ta na anay. Balikon tang patrol, kumusta ang investigation initial karon dira sa area sang Barangay Vista Alegre sa pagpatay sining isa ka barangay kagawad sang Barangay 14 sa syudad sa Bacolod. Kasi kaya matingala ka mo nga taga Barangay 14 pero sa Vista Alegre, kaya dito siya nagapuli, may balay man siya sa may Lumina Subdivision mga kaaksyon.
Sige, Action Eden Patrol, balik dira sa imo. Bray, sa subong sitwasyon, ginahulat na lang ang punerarya kay tinang himos na gani ang taga Soko dire bugang papuerte kadamol sang ulan. Portigid. Ang mga medyo lubog-lubog man ta gani ang signal sa dedugangan pag isang ulan pag medyo layo-layo dire pero nagkadto kita dito gitiwaan ta kay Daction Bray sa may guardhouse gid bala. Pumangkot kita tani kung anong ila sining proseso galing kay gin-advise na sila di na magpagwa man sang statement I understand man kung halina na sa management nila Action Bray no pero nakasugid to kay inang isa ka guard hapaw lang nagambal siya nga sari-sari ang mga rason kuno bala sang mga nagasulod dire mayara kuno nga mabisita lang hindi sa tanan na tion makuhaan yun nila sang plate number malag nila tanan kay ini nga community dako kaglapad Action Bray mo kadamo sa mga residente dire kadamo sa mga panimalay kag nagambal sila kay ina nga mas mayong ang ila na lang management kuno basi makapagwa man sang statement regarding dire sa process din nila pero nakapamangkot kita sa pila ka residente di kaina may ginahatag man nga stickers sa mga homeowners galing kay ti kisaman bala Action Bray ko kung based on experience kung nara ka ba nag-i-star sa subdivision bala tikis do maabot man siguro sa punto do nakapoy ang gwardya o kung ano nga sitwasyon nga kadamo sa nagagwa sulod bala hindi na maisa-isa gito sita. Ti part na sa trabaho nila ginbutang sila nga gwardya gani agod nga inang i-check ang nagagwa sulod da kay ti may homeowners gani mo may nagapuyo da for their security. So ang aton simple man nato tani yung mangkota ginakwa ang plate number, ginakwa ang lisensya kun wala sang sticker abi. Amo man na nakasimple mo so hindi sila makahambal kung anong hindi gid Action Bray actually kay kita di una sa area kay ina na mayo gani nakasulod gid ta dire sa kay ang iban gani naton nga kaupod man gin pabilin gid ya sagwa ang ila sini nga mga salakyan. Subong pa sila media na pungan pa nila. Gani. Ina marked vehicle way ka na dapat kulbanda. Gani tapos wala nila kin pasulod. Pero kita nakauna kita di sa lugar Action Bray mo that's why nakasulod kita nakasunod kita kaina kay Sir Bonilla man wala sang problema pero subong ari do may nagapadulong sa lakyan mo base ang punerarya na ni kay ti kaluluoy basta ding kwan ang bangkay man kaya ari lang ni sagwaan daan so ang wasang hangin why pagid statement ang asawa dira or iban nga family asad kay nanay kay ina wala pa gid Action Bray kay ang mga himata ara subong sa sulod sang balay na kay inari di sila tani sagwa sa ila og saran galing kay grabe ka tudong ulan as of now na tudo-tudo pag ang ulan kaya mo to nagsulod sila sa ila sini nga balay tagti magsigsilong maningaton sini nga kapulisan kung mag hinay-hinay ni basi maka pulupalapit kita dugay kay Captain Bonilla para sa dugang pagid nga mga impormasyon kay istorya pa man sila subong sang Soko mo regarding sa mga recoveries kag kung ano ginibalang igo sang aton sini nga biktima Action Bray. Ang mga iban nga mga barangay officials sang barangay 14 wala kada sang may nasiplatan Action Eden. Though wala ko di may nasiplatan na official from barangay 14 Action Bray. Okay, sige. Sige, check naton karon liwat dugay-dugay regarding sini basi may ara pa naman may preskon si Sir Bonilla. Ano bati-bati mo? Ilato-laton ta Action Bray kagibaloon ta karon kay sigurado may dugang gining impormasyon halin man sa investigasyon nga ginpatigayon sang taga Soko. Balik na to gamay lang bala sa mga guards nato no sa mga security guards aton sa mga subdivisions. Unang kwan Action Eden, unang rason kung nga ginbutang sila dira to check sa mga naga-in and out sa lugar mo dapat maka-learn na sila sa ila sining nga trabaho. Dapat si agency sining mga security guards ngayon tikdulon man nga dapat ang trabaho nila magkwa di ba ang ilang moto na no ID no entry gani mo Action Eden. Yes, so correct. Subong na amo na to papalapit to kada salakyan gin rekisa na. May patay na.
nagapasulod action Bray no ti. Oo. Hibaloon ta basi mi ara man sang kuan kay gapamangkot ko digani action Bray ko sindo di balang balati wala sang may makatudlo gid kayo kag may makasabat kay ban gambal nga baguhan nang di sila wala pa sila kabalo wala pa sila ka-attend sang homeowners nga kuan abi nga meeting tindo medyo nag-aloof sila na do medyo may hadlok ang mga iban nga residente diri kay ti amakon mo action Bray sinuya magdahom nga sa sulod yung sang amuni nga subdivision may shooting incident nga maglutad. Intindihan ta na yung mga utod tada kay syempre para man sa seguridad nila hindi mas basta-basta makapagwa man sa ilang kwan or way gid sila ideya sa situation abi no. So sige hulat-hulaton tani sa nambal ko na maka-learn da aton nga mga gwardiya leksyon na ini ngati ang pinakatrabaho nila da gani damo na mangusisa diin ka makadto sir sinong kadtuan mo anong transaction mo di hindi ka homeowner pwede ko kaayo sang lisensya mo balik ka lang di karon pagbalik mo damo na mo pinaka first on hand gina action eden nga trabaho sang gwardiya sa mga subdivisions mo wala na sang iban plate number damo na abi kuha ko lang ni sir di kay gasulod man ta sa mga subdivisions kapila naman ko nagbilin sa akong driver's license gani mo pag sulod kay ti kurtesiya na mo kag respeto nga ti hindi ikaw taga dira. So amo sina no. Isa man lang ang entrance kag exit sining subdivision ini. Yes, action Bray. Diri lang gid sa may atubang kay actually from Bangga gid bala kada sa may pawala amo may Vista Alegre din layo ko yan pasulod pag Lumina kakubunan man ang alagyan nagturutangwa to kanina wala gito ya CCTV sa dalay kay wala gani street light pagpasulod di sa Lumina mula ning gasanag di sa may guardhouse ang sulod na di sa subdivision although may mga street lights pero ang mga balay medyo dulom-duloman. Forte anyway sige kabalo ka naman sa subdivision yung action eden mo. Magtupa niya alas 6. Why na gina kitaon tao da sagwa. Wala na nila panay kung baga. Duway na naiya kilalhanay. Mayroong kisa tupad balay lang. Hindi ka mo yung kilalhanay kung anong ngalan. Tupad balay mo da. Amo na yung kabuhi sa subdivision mo. Yes. Mo sina. Anyway, sige. Timbre action eden kung may ara sang panibagong information dira may connection sini kay para at least makumpleto tani subong nga gabi action eden Yes, Kape Action Bray, live diri sa Gapon sa may Barangay Vista Alegre Action Eden Aboso para sa shooting incident nga naglunta naman subong nga gabi. Mga ka-action din naman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Sige, alas 8:20 na sa ton sa pagpangalagan. In fact, nagatingwa kita nga maka-connect sa Barangay Kapitan sa Barangay 14. May connection ini. Siyempre, dako ini nga pagkadula sa ila sining barangay official dira sa Barangay 14. Ano? Action Firing Line. Makaplo pamangkot malang kita prior sa insidente. Ano bla may ara sang nahutik si Barangay Kagawad sa kay kapitan nga may amo nga status sa iya kaugalingon subong. Ano nga sitwasyon? Action Firing Line. Or didto kaina abiti mo na mga residente hindi man sila maka-open up man didto naghampang pa ni sang basketball si Kagawad before siya luthang. Ano man may parkaso sa basketballan may na-enkwentro didto or anong sistema galikiti linong gini way man sang linagsanay way man sa natabo nga mga linalisay ito kung may ara gid man mga residente ito maka-open up gina makasugid gina. Action Firing Line. So hulat-hulaton ta no ang investigation sang kapulisan sa police station number 7 angot sini mga ka-action grabe no ang Bacolod nagligad to nga adlaw ang babayi to nga tiro dira sa may sini nga simana lang no sa may Banago, no? Nagahampang sang computer lang. Tina-charge to sa illegal drugs. Action Firing Line. Sang Sabado, sa Barangay Stefania, isaman ka tricycle driver nga PWD, ginluthang patay man to. Action Firing Line. Sukat subong. Kag ang binuno, ang ginbuno nga ginwigit lang sa reclamation area. Sa may basurahan, dira sa Barangay Doso. Ti sa sinila nga mga sinimana, apat iya ka mga tao makaksyon ang pinanumba diri sa syudad sa Bacolod. Ngati grabe.
ang nasambit yang kaso nga ini unsolved cases sa Bacolod sa pagkadaghan na. Pila na katuig ang nagliligan. Action firing line. Bisan gani pulis diri. Pulis nga ginpatay way masulbar. Kapitan. May ginpatay nga kapitan way masulbar. May pulis ginpugutan ulo, pugutan ulo. May pulis nga pinatay man diri. Patay way masulbar, may ginpugutan sang ulo nga sibilyan, waay man masulbar. Action firing line. Abogado, may mga kadamo lang, no? Kasi pagkadamo negosyante, no? Kaligiti hindi ta man ni mabasol pulista sa nambalta na hindi man ni matawag naton nga kung si suspect magpangluthang da nga arang pulis, simpre pag wala pulis amo pagpangluthang nila. Amo nang mabudlay gidra, no? So bulig sa community dako kun tani, pero kung ikaw nga komunidad dira magpanugid kag mabalaan kay ikaw nanugid basi ikaw dasuno naman tumbahon. Action firing line. So ang intel guro sang kapulisan ta amo na ang dapat naton pabakuron pagid, no? Kag amo na galing dito sa Kalibliban to langan gisagi gito balik-balik patrol ka pulis to sa Libliban sang Lumina subdivision nga ina. Check naton kung anong discrepancy diri sang gwardiya. Action firing line. Monitored nila dapat nimo nagagawa sulod nga mga salakyan nga labi na gid kun bag-o sa ila sini nga pananawan. Action firing line. Last 8:23 sa aton sini nga pagpangalagad silang gina-try naton nga ma-contact sini material maka-action ang pila ka mga opisyalis diri sa syudad sa Bacolod may connection sini nga insidente. Action firing line. Karon nagdugay-dugay no, pero dali gid lang gina-endorso naton sa inyo si Evergreen Herbal Capsule mga ka-action nga may 7 ka sangkap sa turmeric, saluyot, malunggay, ampalay, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Kon nagasululubrada. Action Radio. Hi! Hi! This is Waki Kiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Gonzales, monitor kadagabi sa imo kag sa night patrol. Salamat. Alma Agravante sa Bater, Manuel Jan Ong Gran Kapal, Lilia Taton from Gardenville, stay safe and God bless. Salamat. Danny D. Siot, salamat hinigaran. Si Jinky Dayalagdon, may gabilang ko no sa amon diriya. Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo and Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Raymar Suato, Imperial Alma Uligon. Salamat kay pamilya niya sa Pandanon. Si Ana MG, happy listening to mga membership sang ONBTB Warriors. Stay safe aton tanan. Awan Negros back to back. Thank you gid sa pagpamati nyo, no? Huwag tapat to masunod ang isyon nyo, dasunan ta nga simana. Si Inday Blaza Araman, si Dennis Richard Tiburuma, ang gusto ko sa Bacolod, sir, baguhon ang kolor sa tubig sa Basiwa. Good evening lang from San Enrique. Si Alieg Faith, nagamonitor man ang ONTB or NBTB Warriors ko no, nagamonitor sa aton nga pagpangalagad. Si, Araman, si Ma'am si Susan Rojo, may gabi sir, Action Bry, watching from Case A, pa-shout out lang gali sa tanan nga One Negros back-to-back Warriors, headed by our President Sir Mapas. Kishaan Turindon, nagamonitor si Kishaan, madam. Sige, ma'am, ay pamalambot na ito na inyong kwan ha. Dejan Jonah, basi gani, lapit na sa bulag tuig, damo mga drama sa kabuhi ang nagakalatabo, damo gakawigit. Renz Evangelista, Jackie Antan, Laarde Gayona, Jocelyn Hardinico, sang Payaw Binalbagan, Jolo Piramo, Action Bry, Pigaw Signal ka Patrol How, medyo hina signal to sa area. Melanie Calvas, thank you gid. Si Ana MG nagamonitor sa Saudi Arabia. Salamat gid ano. Kanami sa mga monitor, nagamonitor ta subong kay mga outside Philippines. Si Dane Habasa Villaflor, Rose Seva sa Saudi. Araman si Romila Ocalinas, Giselle Franco, Hinida Ordunes, Tintin, si Nicolas Cartent, May Tortugo,
Kurt Nathaniel de la Torre sa Sintra Maaw, Imbong Jocampo sa Maaw, 24, okay sir, sige. Milanda Sausa, Joey Ribatado, Chris Gatinaw, Mian Alisbo, Managa Monitor, taga 6th Road, Pontevilla Subdivision, Barangay Takuling ni. Alter Hermosora, way kamo balita, shooting incident Lumina Home, Subong gabi. Okay, tapos na mapagkagina. Thank you, Gid. Milili Oligo, nag-greet man kay Doc Matt Mayo, Mambanisa Star Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa, Jocelyn, may ariman naga-monitor ang iba naton nga mga utod pa ho, no? Juliet Pimentel sa Hay Kaluoy sang napatay sa Lumina, sir. Jose Pacifico, evening Bri, watching live sitio Ambacan, San Enrique, Rubian, Rasco Has, Jason, Roland, Jufel, Jojo, kag Paul. Ana Sinoro, good evening. Sige. Balikan ko karon iban ha, kay check tagid tuloy at update regarding sining shooting incident. Paki-share lang sa aton live atong sa Binalbagan nga case. Next week tingwaan ta malambot ta ang taga HR. Nagapangita pa ko sang numero ni Madam Sirimat Tinion, ni Madam Irene To Baron, no? Or hindi siya malambot kundi si Mayor Mirasol ang lambuton ta. Paagi ta ni sa diplomasiya nga paagi para mapasabat ta ni sila. Las 8:28 mga kaksyon. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang pagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment. Yeah. Taligi lang pala, kaya rin ang may winner kita sa mga gabi ho, Action Oliver. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Action Firing Line. May ara na kita sang winner. Yellow, may gabi. May gabi. Ba, dumay itong yum-yuhom ha? Oo. Sino sa linya naton? Sino nga lang tanay? Teresita Maglonog. Aha, okay. Pilang edad? Pilang edad ni Nanay Teresita? 77. 77. Ba, taga din gani, Nay? San Enrique, Rizal Street, Barangay Poblacion. Oh, lugar ni Kwan ini, ni Dennis, Roma. Okay, sige. Balanon gi si Nanay naga-monitor subong kay galanog yun ang tingog ko. Kilala mo ko, Nay? Sino ko gani, Nay? Si Brian Morgan. Okay, sige. Huwag na durog mo. Salamat, Ginay. Congratulations. Kag hula taladang information para sa imo nga nagdaog ka sa pagbaton sa 500 pesos. Sige, salamat. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Action Firing Line. Sige, 77 years old na porting yang kwanto daw sound system guro tong yang radyo to. Action Firing Line. Salamat kita, no? Sige, balikan tabi liwat ang patrol action na Oliver. Kung anong senaryo dito sa area. Kay pagintindi ko ang barangay kapitan sa barangay 14 posible ara sa area sini Matirin or mga kaupod nga mga barangay kagawad abi. Damo gid din nagasagi ka pinamangkot sa aton sang update mo. Sige, check nato liwat ang patrol ubuson tanala ni sining shooting incident diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Angot sini, no? Check naton, no? Sige. Salamat gid, no? Good evening, Sombray. Puwerte ang pinatyanay, no? Daw mga patulang kun indi tirohon, bunon, kaluluoy man mga biktima ang nagahimo sina wala gid kilala nga may Dios ang kalibutan ba kasubo. Action Eden, balik kita dira sa imo. Kumusta Action Eden? Action Eden. Nawala. Okay, ang lugar abi kuan ang lugar abi kabudlay gid sa sitwasyon sa signal dira sa may Barangay Vista Alegre. Action Eden, balik sa imo. Yes, Action Brian, upo subong si Captain Elmer Bonilla para sa dugang paraton ng mga informasyon. Sir, anong latest investigation sa SOCO, sir? Dali, Action Brian, no? May subong gabi, na-practice ni. Kung ko itong practice na atong sinudo ko regarding na shooting incident na nakabusubong gabi din sa may lumina sa pedisyon na Barangay Vista Alegre kung sabihin ng biktima. Isa ni ka barangay kagawad sa barangay 14. So, check na natin kasi na ang tanan-tanan ng mga area dere. Kag, mga salakyan na ginatumod sa pamilya ng bunga sidan. Sa wagid pa. Kag, gwardiya man yung problema kayong gwardiya wala sila sa recording bala. Hambal ko gid. Kung recording tani sila sa mga nag-in out ng mga salakyan. So, dako ni sa taning bulig sa pagsulbar sining Clement. So, ginsikat pag ng mga nagbo. Ngay pagit, yung nga subdivision is nagasugod pa lang wala. So, bisan CCTV, daw kabudlay wala pang itaon. So, tiyan mo pala na gusto mong aton mahatag na update rin sa regarding shooting incident na nakabuk sining gabi.
ongoing ang process ng suko. Kabaitan na may harang mga witnesses na makabulig sa aton tudlo kung sining perpetrator, sining krimen para masulbar natin ang kamatayon sa biktima ng barangay Kagawad. Sir, di yung giniya, igok, sir man. Yung tanaw ko na natura kay ginagawa sa laban sa ulo niya, no? Laban sa Haguya. So, kulatunta na lang yung resulta sa examination sa sunod na crime para insakto bala ang atong pagtulid sa investigasyon. Thank you, good, sir. Action ba si Captain Elmer Bonilla nga ari gid nagtutok man sa shooting incident nga naglungkad. Subong may mangkuton na lipat mo pamangkot kay Sir Bonilla kay may abi funeral home sa Dikaina mo pero naglakat. Basi may preferred guro ang pamilya. Sir, may nestorya pa si Sir. Ang kwan gali, ang biktima, nagapungko siya sa gwa sa iya sining puloy-an sa kilid nga daw pulo pantaw sa Cleopatra nga bangko Cleopatra nga plastic. Plastic ni siya. Dira siya nagpulo pungko so humigda na lang da siya action eden Dakoon ni gali si Kagawad Action Bright tapos wala siya. Dakoon siya makita ko sa picture mo kung ma-send na kay pero tigihinay sa signal. Sige, basi pwede ta action James mapa-replay ng mga pictures. Wala siya suksok nga bayo. Naka-short lang siya kag may leggings pagani kay tihalin sa basketball mo. Kag nagpulo pa na yun. Sir, ano ang punerarya? Sir? St. Peter, again, sa family? Gabot ko rin ang balila St. Peter. Kung napaluwat na mga munto sa alihis sa station para kadto na din basta magbulok naman. Amo na lang ginaulat, sir, no? Kay tapos naman tapos sa process ang suko mapulot sa dugod. Okay, sir. Bray, amo to may preferred nga punerarya man ang pamilya. Amo na lang ginadiyang ginahulat subong kay tapos naman ang soko naton kag baloon patudugay-dugay ni Sir Bonilla kung pila kag gitong recoveries kay nakita ta kaina from afar. Tatlo man to ka markings mo wala labot sang letter A gid nga busingon ang subject bala upod ang lawas ang biktima action by. Okay. Sige, at least na kulo-kompleto action eden Yes, kada sa initial man tong sa aton ni Sir Bonilla amo ni action bray ang sedan nga blue. Sige hapon amo na sang ang nakita diri no sa lugar kag unidentified persons ni gali action bray unidentified persons nga nagatuksok sang bonnet. Okay, Toyota Corolla? Toyota Corolla nga blue. So may nakakita action eden sang mga tawo ngani kiti nakitaan mga apat sila gani. Diri sa pagpulo pamangkot nila siguro kay Action Dry amo to apat ang nagwa nga na-identify persons nga nakabonet nga nagpalapit sa biktima kag nagluthang siya makalima ka beses sa nagkalain-lain nga bahin sa nga lawas Action Dry. Ang asawa ko no tupad to mo no? Oo, tupad to kag nagahula ko sila sa ilang order mo di swertihan nga wala na igo ang iya sining asawa. Ang asawa wala pa nakagwa para mabaluan tani ko ano ginang sitwasyon kina kung nakadlagan sa o may mga provocation pa bala or ano nga sitwasyon? Natinguan ta giraction ba galing kay tigina istorya pa sa buong satan sining kapulisan sa ginahikot pa dia nga makuha na ni ang bangkay man sang biktima. Sige, action eden basi batira mo pag banda karon nga basi way gida mga opisyalis pa sang barangay 14? Wala pag action bray. Sa Vista Alegre nga kapitan wayda si Linde wayda wala ko nakita diri sa area pero sige lang tinguan ta nga makatipon-tipon pag kita karon sang dugang pagiging mga resource person kag hibaloon ta kung ano pag siya klase na tao si Kagawad Martir. Sige, salamat action eden. Live diri sa Gapon sa may barangay Vista Alegre Action Eden Aboso. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, sa labuton ka sa amon balita kag serbisyo.
Radyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Firing Line. Sige, no, at least kompleto na kita sa mga gabi as to sa background sining biktima inang aton pagahulaton. Action Firing Line. May gabi lang kay Ma'am si Susan Rojo, ginagreet lang Rojo and Diaz family dira sa syudad sang La Carlota. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Alpha. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bandayong Aksyon Radio.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalinlangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso ta sa inyo mga-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 kag Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, ang iban nga mga dalago nga isyo nga dapat naton pagasundon palunisan ta, ano? Kaya nga oras ta medyo kulabos na, standby karon sa iban pa nga mga balita. Action Firing Line. Ini sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes sa mga gyapon nga istasyon nga kag subuman oras. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action John Diaz. Kag mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Aksyon!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,